sa Pilipinas sa pagpatigayon sang plasma therapy. Kongreso natala nga mag-convene para talakayon ng COVID-19 recovery measures. Sa balita international, global death toll sa COVID-19 malapit na sa 200,000. Sa sports, balita 6'9" nga Norwegian forward nakasulod sa NBA draft. Sa showbiz, balita Angel Locsin nakabulig sa 135 ka mga hospital sa Pilipinas. Una sa balita, una sa aksyon. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Social distancing. Ang buot silingon mga partners. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Una sa aksyon. Lasay sa 16 Action Radio Philippine Standard Time kakaron sa detalye na sa mga balita lokal.
Arestado ang 3 ka mga persona matapos nakuhaan sang ginasuspetsan shabu sa baybayin sang barangay San Juan, Baybay, syudad sang San Carlos. Ang mga suspect amo Sanday Rodney Alqueza, 28 anyos, Warlito Villadar, 24, kag si Jerry Boy Villadar, 23 anyos, Lunsay residente sang nasambit nga lugar. Sunod kay San Carlos City PNP Police Lieutenant Colonel Mark Hunco, samtang nagapatigayon sang Seaborne Patrol ang maritime group nga ginapamunuan ni Police Senior Master Sergeant Jesse Cordova. Nakita sang mga ini ang mga suspect nga sakay sa motorized bangka nga wala sang face mask kag home quarantine pasa. Sang ginusisa nakuha kay Alqueza ang 2 ka heat sealed transparent plastic sachet sang suspected shabu. Ginabulubanta 5 gramos nga nagabalo sang 50,000 pesos. Nagapati si Hongkong nga plano sa mga suspect nga i-deliver ang droga sa Sipaway Island. Ginpasakan ang kaso nga pagbaylar sang Section 11 sang RA 9165 o kung paghupot sang illegal nga droga kag paglapas sang EO 2020 o kung wala pagsuksok sang face mask kag wala sang quarantine pass batok sa mga suspetsado. Kampot pakanto sa island, gin-check at nakita ko huwag suksok mga face mask sa violation na sa yun nato, no? Sa time naging sila, naging hold sila. Tapos ang ini si Alqueza na may ginabuhi siya nga something nga ginabuhi siya pag-check sa book. So gindapop siya. Nabatian si Lieutenant Colonel Mark Hunco sang San Carlos City PNP. Sa iban nga balita lokal, nagsaka na sa 24 ang COVID-19 na survivors sa Western Visayas. Base sa Bulletin No. 30 sang DOH Western Visayas for Health Development, igin pagwa subong adlaw, pulo ang bago nga naka-recover sa COVID-19. 2 sa mga gikan sa syudad sang Bacolod, 4 ang gikan sa Lambunaw, Iloilo, 1 gikan sa Roa City, Capiz, 2 sa Pavia, Iloilo, kag 1 sa Pandan, Antique. Subong adlaw sa 39 ka mga lab results ang nagwa kag tanan ang nag-negatibo sa COVID-19. Sunod sa DOH Region 6, nagtaliwan naman si Western Visayas patient number 41, isa ka 63 anyos nga lalaki nga residente sang Rojas City, Capiz. Ang Western Visayas ang may 58 tanan ka makompirmado nga COVID-19 cases. Samtang sumiter sa Bacolod City Police Office sa Department of Social Welfare and Development o DSWD ang mga ngalan sang SAP kag 4Ps beneficiaries nga nadakpan nga nagapanahora. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Ariel Pico, Public Information Officer sang BCPO, ila ginatugyan sa DSWD kung anong penalidad sarang nila himuon sa mga nadakpan nga beneficiaries sang SAP kag 4Ps nga nagapanahora. Pinakaulihi nga nadakpan ang 8 ka mga persona nga naghampang sang tong Its kag Pusoy sa may barangay Estefania, syudad sa Bacolod. Ang mga nagkaladakpan nang ginkilala Sanday Ronald kag Edmar Bilodo, Ernie Constantino Marites Magbanwa, Hilda Cordova, Benny Arnaiz, Cres G. Chavez kag Grande Solida. Sunod kay Pico, ang 8 nadakpan ang nagapanahor sang mga beneficiaryo sang SAP kag 4Ps. Nagapabilin ang 8 sa custodial facility sang Police Station No. 4 matapos mapasakan kaso nga paglapas sang Presidential Decree 1602 o kung illegal gambling kag paglapas sang enhanced community quarantine sa syudad sang Bacolod. Ini nga report is palakot ginato sa SIDC sa PBB. Ang kapailan nato niya kaso, Jermaine, ang aton nga investigation report kinatagila sa aton nga disability sa sulat sa Bacolod para sa nagakaigo yung actions taken Manila. Nabatian si Lieutenant Colonel Ariel Picong, spokesperson sang BCPO. Sa dugang nga balita lokal, nagpanagtag ang gobyerno sang Cadiz sang 2 ka buhi nga manok kag 10 ka kilo nga bugas sa mga pamilya nga wala malakip sa listahan sang mga benepisyaryo sang Social Amelioration Program. Ini ang napatigayon pagi kay City Mayor Salvador Escalante Jr. Sa record sang Provincial Social Welfare and Development Office, ang syudad sang Cadiz ang may 23,896 ka mga pamilya nga benepisyaryo sang SAPA nga ginsugdan sa pagpanagtag sadtong Abril 18. Una nga ginapilar sang DSWD sa mga opisyal sang local government units nga magpangita sang pamaagi agon matagan sang bulig ang ilang mga pumuluyo nga wala malakip sa emergency cash subsidy program sang gobyerno sa tion sang COVID-19 pandemic crisis. Una sa balita, una sa aksyon. Sa dugang pa nga balita lokal, dismayado si Bacolod Congressman Greg Gasataya angon sa panibago nga fake news nga ginpalaptas sang isa ka persona nga naggamit sang iyang ngalan para biktimahon ang mga residente sang 2 ka mga barangay subong adlaw Abril 25. Sunod kay Gasataya, nakabaton na lamang siya sang tawag kinasingaga angot sa natabo nga paghulat kag pagbantay sa dalanon
Sang madamo nga mga pumuluyo sang barangay Sumag kag barangay Punta Taytay nga nagapaabot makabaton sa gina panagtag nga mga relief goods. Sunod sa kongresista dako nga pagpatalang sa publiko nga mga impormasyon nga nagatuyo lamang nga gubon ang iyang ngalan. Pagklaro sang kongresista nga kun mayara gid man sang patigayunon nga food packs distribution ini ang ginakoordinar sang iya taladapan sa tungdan nga mga opisyal sang barangay kag personal nga ginadulong sa puluyan sang tagsa ka mga benepisyaryo agud malikawan ang risgo kag ginakabalakan nga paglapta sang COVID-19. Base na nakuha ang impormasyon ni Gasataya, isa ka hindi kilala nga persona nga nagasakay sa motosiklo kag nagasoksok sang pula nga bayo ang responsable sang amo nga modus. Pag-organisado, bala, kung siling pang sa skula ni, isa kapurok, guro daw. Katuangin, kagdasig, kagpalariyas nga sistema, naka-t-shirt, punong pula, nakasakay sa motor. So, do aging planuhan naman niwat ang panglabugay sa ato. Nabatian si Bacolod Congressman Greg Gasataya. Una sa balita, una sa aksyon. Las 6:22 aksyon na Radio Philippine Standard Time sa imo pag-exercise hini magkalipat nga baga detoxify. Ugali ang pag-inom sang DTX 500 bangulan DTX 500 ang nagatino sa imo dugo nagasilhig sa may impurities kag toxins sa imo nga ataya. Ini man ang nagabulig panubos sa imo blood sugar bangon sa organic compounds nga visin, charantin kag polypeptide. Gani sa may mga mataas nga kolesterol, mataas nga blood sugar bangod sang diabetes mag DTX 500 kapsula sa kada adlaw ang produkto nga DTX 500 ang pwede na ma-order online kag ma-deliver sa inyo nga balay. Magbisita lamang sa www.kalusuganyan.ph or pwede man i-check ang Kalusugan Yan na Facebook page. Detalye sa mga nagapanguna nga balita nasyonal pagkatapos gid lamang sini. Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglapta sa Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tapunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima,
Pagtiner sa puloy-an kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health, kag Aksyon Radio Bacolod. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Mga benepisyo ng paghuhugas ng kamay. Ang paghuhugas ng kamay o hand washing ay isang gawaing pangkalusugan at isang mahusay na paraan upang makaiwas sa mga impeksyon o sakit na dulot ng mga mikrobyo gaya ng mga bakterya. Lasay sa 26 Aksyon Radio Philippine Standard Time kagaron sa detalye na sa mga balita nasyonal. Maga-convene ang Kongreso sa Mayong 4 para talakayon ang nagkalinlain nga tikang para buligan ang pungsod nga makarecover sa impact sang COVID-19 pandemic. Sunod kay House Speaker Alan Peter Cayetano, prioridad sang Kongreso ang proposed economic stimulus package o ang proposed Philippine Economic Stimulus Act of 2020. Ang iban pa nga measure nga magahatag sang assistance para sa mga informal kag formal workers. Sunod kay Cayetano, pagatrabahoon man sang Kongreso ang measure para magbulig sa mga estudyante nga i-adapt ang new normal. Kasunod nga ma-delay ang pagbukas sang klase karon nga tuiga. Sunod sa House Speaker, bangod nga extended ang ECQ sa Metro Manila. Posible iga-adapt sang Kongreso ang virtual session na sa special session nga patigayon nagligad nga Marso 23 sa pag-aprobar sang Bayanihan to Heal as One Act. Samtang nagpahanumdom ang DOH nga ang University of the Philippines sa Philippine General Hospital ang nagaisahanon nga institusyon sa Pilipinas nga ginatugutan nga magpatigayon sang convalescent plasma therapy para sa mga COVID-19 patients. Sunod kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, ang UPPGH ang may-ara sang approved protocol para magpatigayon sang plasma therapy. Ang PGH sa karon ang may 19 na ka mga COVID-19 survivors nga nagdonar sang ilang dugo para makatipon sang plasma. Lakip sa mga criteria para magdonar sang dugo ang COVID-19 survivor ang dapat kapinduha kasimanang symptomatic kag fully recovered. Ang dugo sang COVID-19 survivor ang igasaylo sa mga pasyente ang ginapatihan makabulig sa pakig-away kontra virus. Ang plasma therapy ang ginapatigayon man sa China kag South Korea. Pero suno kay Vergere, hindi pa nagakaigo ang ebidensya para mahambal ang nga epektibo ang ini nga pamaagi. Liwat nga nagapanawagan ng PGH ang blood donation para makasalbar sa mga pasyente samtang wala pa sang bulong kontra COVID-19. Sa balita, sa aksyon. Sa dugang nga balita nasyonal, target sang DSWD nga himuon nga isa sa mga mayor nila nga programa ang ginaduso nga balik probinsya programa para ma-decongest ang Metro Manila. Sunod kay DSWD Policy and Plans Assistant Secretary Joyce Niwani, ang Social Welfare Development ang may mga social workers nga makapatigayon sang pagtuon angot sa intervention nga pwede mahimo para sa mga Pinoy nga i-relocate sa mga probinsya. Una nga ginaduso ni Senador Christopher Bongo ang pag-decongest sa Metro Manila bilang kabahin sang post-COVID-19 normalization efforts. Sunod sa Senador, ang Balik Probinsya Program ang isa sa mga long-term solusyon para malikawan ang iban pa nga outbreak sa palabuton kag makaresponder sang mas maayo ang mga LGU sa Metro Manila sa health crisis. Ginpathag ni Niwani sa pagpatuman sang programa, kinahanglan ng case study sa paghibalo kung ang mga relocators sa mga rural nga lugar ang may pala nga buhian. Ginpathag sang DSWD, hindi matabo ang decongestion kung wala sang maayong nga oportunidad sa mga probinsya. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay si Media Action na Radio Philippine Standard Time. Detalye sa balita international, sports kag entertainment. Pagkatapos gid lamang sini. Mapugaw nga hangin nagadapya
pamati namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na Una sa balita, una sa aksyon. Kagkaroon sa detalye na sa balita international, naglamot na sa 193,930 ang nagkalamatay sa bugos nga kalibutan bangod sa COVID-19. Sa among nga numero, 50,000 ang nagkalamatay gikan sa Estados Unidos. Nagapakita sa record nga 2,770,750 ang COVID-19 cases sa 193 ka mga pungsod. Nagapangunang Estados Unidos sa death toll nga may 50,360. Nagasunod ang Italy nga may 25,969. Ang Spain nga may 22,524. Ang France nga may 22,245. Kag Britain nga may 19,506. Samtang padayon sa karon nga nagapreparar ang Germany sa posible second wave sa COVID-19 pandemic. Sa piyak na bahin, ginbana sa mga Muslim sa kalibutan ang pagpangamuyo sa mga moske kagang madalag ko nga pagtililipon. Kasunod nga nag-umpisa ng Holy Month sang Ramadan. Una sa balita, una sa aksyon. Sa sports balita, ginanunsyo sang Nigerian power forward Precious Achiuwa nga magasulod din sa 2020 NBA draft. Si Achiuwa, 20 anyos nga freshman sa University of Memphis kag nag-average sang 15.8 points, 10.8 rebounds, 1.9 block shots kag 1.1 steals. Suno sa atleta handom sini nga maghampang sa NBA. Ang atleta nagataas sang 6 foot kag 9 inches kag ginbunag sa Nigeria. Si Achiuwa ang unang naghampang sang football kag nagsaylo sa basketball. Sang iya pamilyang nagsaylo man sa New York. Ang NBA draft ang gintala na sa Hunyo 25 pero ini ang posibleng ma-delay bangod sa COVID-19 pandemic. Una sa balita, una sa aksyon. Kag sa ito naman nga showbiz news, gintapos na ni Angel Locsin ang iya COVID-19 relief campaign. 19 kadlaw ang nakaligad sa ang ginumpisahan. Ang team sang aktres ang nakabulig na sa 135 ka mga hospital sa pag-set up sang 246 ka mga tents, 225 direng isolation tents, kag 21 naman ang sanitation tents nga may misting machine. Ang grupo ni Angel ang nakatipon sang 11.35 million pesos.
Lakip sa mga nagabulig sa aktres sa mga fiancé nga si Neil R.C., ang iya best friend nga si Dimples Romana, kag si Dr. Marev Matik, kag iban pa. Suno sa aktres, tuyo lamang kuntani nilang maghatag sang tent sa mga hospital para sa mga pasyente kag frontliners. Pero bangod nga generous ang mga donors, nakabatod man sila sang PPEs, aircon, pagkaon, kag iban pa. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 36 Aksyon, Radio Philippine Standard Time. Inyo nabatian ng kabugusan ng mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw Sabado, Abril 25, 2020. Sa liwat ako ang inyong tag balita, Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!